Bombo Business News. Ginalantaw sang World Bank nga maghatag sang $3 billion ukon 185.40 billion pesos nga loan sa Pilipinas agod nga masuportahan ang mga programa sa pungsod para sa masunod nga fiscal year. Suno sa Division Director para sa Pilipinas sa World Bank, ginapreparar sang multilateral lender ang listahan sa mga proyekto nga suportahan sa Pilipinas para sa masunod nga fiscal year nga magasugod Hulyo 1. Lakip sa ila pipeline ang pagsuporta sa gobyerno suno sa iya bilang sabat sa krisis dala sang giyera sa Middle East. Ang padayon nga tensyon sa Middle East nga nagresulta sa pagsaka sa presyo sang gatong. Kagiban pa nga mga produkto sa lokal nga merkado, padayon gihapon nga nagaapekto sa nagkalain-lain nga ekonomiya lakip diri sa pungsod. Ginsiling man ni direktor sa World Bank diri sa Pilipinas nga lakip sa pipeline ang padayon nga suporta sa Pantawid Pamilyang Pilipino Programa kon 4Ps nga nagatinguha nga mautod ang siklo sang kapigaduhon paagi sa conditional cash transfers para nga suportahan ang edukasyon sa mga kabataan. Lakip man sa himuon o kung suportahan nga proyekto amo ang pagpauswag sa mga skills development o kung abilidad ang pagmodernize sa mga proseso sa gobyerno kagiban pa nga mga estruktural nga reforma. Nagapakig-istorya na ang World Bank sa Philippine government samtang nga gina-review o kung ginarepaso ang mga prioridad para sa mga programa nga suportahan. Ginsiling man sang direktor nga ginasuportahan sa World Bank ang pagpaningkunga sa gobyerno nga mapadasig ang implementasyon sang sining mga proyekto. So idalom sang Country Partnership Framework sang World Bank para sa Pilipinas para sa tuig 2025 to 2031 ang target amo ang pagpaayos ang kalidad sang kabuhi sa mga Pilipino pagi sa mas maayo nga oportunidad kag pagpaligoon sang ilang nga kapasidad nga makabawi sa tunga sa natabo nga krisis kag mga kalamidad.